Mga kapuso, bagong bunag nga lapsag nga babae na sapwan nga nasulod sa isa ka shopping bag sa Santa Barbara, Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatutok. Gintinluan kaginputos ang lampin sa pila ka residente sang Zone 1, Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo ining lapsag nga babayi. Ang lapsag nga ginapatihan bagong bunag pa lang bangod wala pa nautod ang pusod sini. Ang nakitaan sa mag-asawang residente sa lugar mga alas 8 kagabi. Nasulod din sa isa ka shopping bag, kaginsabit sa kawayan nga dingding sang garahe sa kilid sang dalan. Pagbukas naman, nagyom-yom na ng bata, gahulag. Normal yan nga bata niya. Tapos ay daw na kulbaan ng mga BHW na mama ko. Dalangin desisyonan nga daloon sa sentro. Gilayon nga gindala sa health center ang lapsag kag sang ulihi. Ginsaylo sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital para matatap sang maayo. Base sa investigasyon sa Santa Barbara Police, posible pangayaw ang nagbilin sang lapsag sa lugar, bangod wala man sang ginreport nga manugbata sa lugar antes ang insidente. Sider nga ginbilin dira sa area lang naglabay lang da ang ang nanay kag dira ya ginbilin para nga madali lang bala sa hermano mabalaan. Panghangkat o galing sa kapulisan ang pagtumod sa nagbilin sa lapsag, bangod magluwas nga medyo madulom ang lugar kon gabi. Wala pa sa mga CCTV camera. Apang paandam sang otoridad, mahimo makasuhan ang kung sino man nga naghimo sini kon makilalan. Masulod man sa gyapon sir sa sa RA 7610 simpre abandonment kag neglect sang bata. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.